Usa ka mag-asawa nga mangunguma sa Baguio City ang napilitan nga magprenda sa ginataliuman nila nga duta para pangbayad sa tuition sa ilang mga kabataan. Ang tigayon nga nabuligan sa kabaylo nga mag-shift na sila sa organic farming. Ato ni balo ng ilang istorya sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? Sang nagdungan sa college ang duha sa apat ka mga kabataan na day Michelle Amit, ginbulayan na sila sang iya nga mister sa gasto para sa enrollment. Bag-o lang sila makabangon halin sa halit sang African swine fever sa ilang nga babuyan. Ganit napilitan sila nga iprenda ang ginataliuman nilang humayan para makapadayon sa pag-eskwela ang mga kabataan. Ginatamnan nyo gina niya. Ginatamnan, gina siya namon. Galing, napuwersa ka na nga iprenda. Oo, iprenda. Ay, may college na. May college ko. So, may graduating ko. Pag may manong second year na ba, do, Pila ka bilog kabataan ta? apat. Apat, duha na sa college. O, doon na sa Ang duha ya? Ang isa senior high kag high school. Okay. Oo. Oo. So, nag-decide ka iprenda. Saka sila anong prenda? Kasi sa din yung iprenda. Diri sa kay Mani, diri lang may siya. Dari man, taga-dari lang. Taga-dari lang. Oo. Intro. Kaya ang kwarta kinahanglan Oo. para sa pangtusto sa tuition. Okay, Oo. so parang mayara man kami livelihood nga babuyan. Oo. Eh, before siya, nagsakay siya mo, nag-untat siya. Ay, Pag-untat okay. siya, nag-focus na kami sa babuyan. Oo. Tapos nagyan kami sa ASF. Amo ko na kanan. May isa lang kong nabili nga survivor. Amo nang ginsugdan naman amat-ama. Tungod na lalaputan na nga may college na do, nag-umi na kami kabalansi. Oo. Ang ito nga na-figure ko nga ipunda ko ang dutaan ay for the meantime, for 5 years, amo lang na siya. 5 years. If you don't mind, pila mo na ang mag-amo na prenda sa 5 years, pila mo na ang prenda kanay? Amo man gyapon 100 man gyapon ang ako nga gin 100,000. Sa 5 ka tuig. oo. Sa 100,000 pesos, naprenda nila ang 3,000 square meters nila nga humayan. Sang nahibaluan nila nga si Ramon Oy Sr. nga advocate sang organic farming ang nagabulig sa mga mangunguma sa ilang lugar sa Barangay Tabunan sa Baguio City. Nangayo sila sang bulig sa ilang organisasyon sa mangunguma nga ARFAT. Ang nag-story. Sir nga, agin refer mo na ilang case sa kay Aryo. Kay ang problema, gusto nila nga ibalik sa ilang uma, then ma-join sila into organic program. So, do nainganyo makablakay sa certi advocacy ay sa organic. Organic. Kung pwede, ma-redeem sa amount ng 100,000, kag mabawi nila ang tuta, mag-go into organic sila. Oo. Organic farming. Interested na ka mo into organic, ma'am? Oo, kay nakagit ko na tanom sa black rice. Kaagi ka na before? Oo. Di, kamusta? Nami, ka ano ang production okay kag ang prices, ang price yun na sa Oo. market lain. Pero nagwala ng sige. When nagsigis ang gin ano naman kapinda. Kaya nakaprenda. Nag-ayo sila kung pwede magawad ang ilang duta. Kag sa kay Uy na lang sila magabayad. Ginkantuan sila ni Uy para personal nga mabatian ang ilang istorya. May mga baboy sila pero nabudlayan pa sila mag-dispose sa karon. Nagapasulod na naman ang enrollment period, abi. Gani nag-ayo sila sa kay Uy nga mabuligan sila gawad ang ilang duta kag bilang kabaylo mangin organic farmers na sila. Hindi na sila magamit sang kemikal, kag si Uy man mismo ang mabakal sa ilang mga produkto. Nakibot sila sa nangin sabat ni Uy sa ila. Siya man ang maghahatag sa ila sang binhi pati na abono nga organic. Sige. So ikaw lang imo sang programa nga hindi blaman mabudlay sa imo. Hindi kay sa ilo ka to ang wa ka di sa pihak no sa ilo kasi mas mabudlay dire. Ang aton di nga objective is para mas mapos pagid ang imo pangabuhi. Hindi ka. Kay ikaw yung sa schedule mo sang imo pagbayad. No? Ano. Then tanaw naton ang imo ina nga area. Kung ano para madugang naton para nga enhance pagid ang imo income. Para mapadasig mo ang imo nga tawag sina ang imo nga pagbayad. Kaya kung mag-successful ining programa, pwede tayo imon model sa land bank mo nga hindi man ako nung sarangan ako may mga namo daw po ma-redeem na simula na pag-redeem mo na tanan di ba ang bangko yati para yang kwartang bangko ang gobyerno na gamito nato so bali ikaw ang pinaka kung gini pilot nga program so wala bot sinang kon magsugod ka sa imo pwede kami ka-fund sina. No, silingon nga mapulam nga na dutay nga kwarta.
dason abono, mag-provide kami, dason binhi, kag technology. No? Ito paray man tadi. Yara naman si Rolling, expert naman sa Grosubong. Sa obra. Maka-share sa technology si mo. Okay? So ano pag natanaw mo nga mga concern mo pag yun? Scholarship loan ito ba lang din state na? Scholarship loan. Ang ano? Scholarship loan. Nag may sapag ko nga additional nga 20,000 para Okay. sa enrollment sa mga bata. Bali 120 ko ako no. 20. Okay? Kag ang ibayad nila, pwede ba ng ilang nga produkto, amat-amat man. Ang terms kung kada saan o sila mabayad, kag kung pila ang ibayad nila, sila ang bahala magdikta. May last pa sila nga request, dugang nga loan para sa enrollment sa mga estudyante. Matapos ang pila lang ka minutos nga pagsugilanon, nabato na nila ang 100,000 pesos nga panggawad sa duta plus 20,000 pesos nga pang pa-enroll sa kabataan. So tapos na tali sila. So ma-turnover ta subong. Pwede? Ha? Sige. Sige, thank you. Oo. Sir, Sige. thank you, sir. Ha? Sa ako sige, thank you mo ko sa imo sa thank you. Katulad sa Thank you ako ni. kasi yan. Thank you, sir. Thank Hindi you very sakto much. na yung pati. Sige, pa-turnover. Nag-okay si Roming. Nagtalang ko ako. Nagkulbaan ko. Si Ruby yung pinansin. Nagkulbaan ko. Acquainted din. Ano sa akong wallet? Kwarta pang nanaog sa umaga. Hindi ko na ipagatuan ko pa nito sila sa opisina. Pinapas na. Pero ay man konflikto sa giprendahan nyo. Basi mga ngakig sa aton nga. Wala sila. Na-arrange yun na nila. Okay, kabalo man siya. Kabalo gid siya. Okay din siya. Basta ibalik lang ang Ang aton mo lang na yung objective ni nga ang kara-farmer. Wala magayuan lang yung pangabuhi. Wala ko yung intensyon nga magkompetensya di sa mga nagapaulam. No? Basi wala ba sila nga. Muna gusto ko klaroon. Ang iba niya Mga ilagaw-lagaw. Talaga may batuhon. ang iba niya maka-misinterpret sa ibang Batuhon to. ko lang i- Batuhon to. Pinsidiyon ta. Bulig niya. Saan 20,000 isa. Sinong bato din yung dua? Dua sila sir. Dua kami sir, yung mag-asawa mo. Ulang ni Guru, mga pila ka beer ni man. Hello. Ma'am, message mo sa kay Ario. After ka dasig lang sugilano, naka-release. Thank you very much. A big help gid para sa amon mabuhi kag sa kabataan ko nga na makapadayon. Oo. Thank you very much. Kung iban mga bata ang nabilin, pangitaan mo sa State University. Parang imo gaston, pagkaon na lang. I think available ng pre-med o pre-med ni Stalo Medtech. Pero namin man sa nga course. Luyag pagid ni Oy nga, makasagod man sila sang manok para dugang nga income. Lapitay lang ang mag-asawa nga amit kag si Rolly Fuentes, ang mangunguma kag ginbuligan man sa nagligan nga tuig ni Oy nga mabaligyang iya nga ani matapos nga tuman kanubo sang bilis ang baklanay sang humay sa ilang nga lugar. Matapos siya ginpahulam sang kwarta, nahaylo man siya nga mangin isa naman ka organic farmers. Sini nga semana, naka second harvest na siya. Bisan pa nga nagsaka ang presyo sang abono, hindi apektado si Rolly kay organic man ang iya nga mga abono nga ginagamit kag hindi chemical. Una ga-adjust ko kay daw bago lang ko nga pareha sa pag sa hilamon i-adjust ko kay wise spray sa herbicide mo para sa hilamon. Di pa tubig lang style ko di na tudlo ni Sir Dante sa ako nga ko lang tubig i-maintain nga para hindi ka hilamon. Di daw kaluyan daw mayo man. Tapos mo na yung vermi lang ko. Permit na. Vermi, why gidya chemical. Oo. Tapos ka pakwa lang ko da sila sang herbicide nga kuol kag molasses tapos mga ang ilada nga mga donut nga mga fruits amo man ang gina-spray ko every 10 days. Ga-spray ko hasta nga mag-ani. Oo. Na mga gini. Ang una mong harvest, kamusta to? Ang una kong harvest, mas mayo man to kay pangibra mo. Ang iban ga 60 per hectare lang. Tinga kon daw organic, mas okay man kay naka 87 ko. Kailan ka di hectare? 1.4 ni nga. 1.4. Subong ikaduha mo na ni. Oh, ikaduha ko na ni nga
na paano. Kung ikumparar mo ang sa una kag subong, Medyo ang sa subong mayo. ikadwa niyo. Oh, yung Mayo kadwan, na gid. mayo. Hindi ka wala ka natamana sa mga presyo nga nagasalalaka. ang mga Away na kay si Sir nagabakal. Bakal ni Sir Ligad to Ang 23 ang ang produkto produkto kong Oo, pero namin ko hindi kayo apektado sa paggira saka saka presyo sa tanan-tanan ng mga inputs. Hindi kayo apektado. daw why ko napikton kay why ko nag-ano sang problema sang gasto ko kay Sir ko gakwa mo. Oo. Amo na sa Hmm. Guway na ko na palibog nga mabakal ko abono, manghulam ko, ibakal ko daw why tungod ara kay Sir makuha lang ko daw. Hmm. Magluwas sa iya nga talamnan, may dugang pagin siya nga income. Gintagaan man siya sang nayon nga manog bata nasa madason nga bulan. Kag may mga egg-laying chicken man siya nga nagapangitlog na. Masako na si Rolly sa pagtipon sa mga itlog sa mga manok sa kada aga. Tapos subong, wala na po sa humay. Ano pag hindi mo tingali? Subong ang gin-provide to ni Sir sa ako ng baboy. Di may isa na ko da angle ko nakapag ano na laisa na. So mga sa 23 sa 27 mga 3 months nang gabusong. Ang mga June mga kabata naman nasa. Mabata naman. Oh. Muna. May manok ka pag subong. Tapos may manok pag ko nga ginano si Sir Sako Pila ka manok? 100 heads. Ano din? 100 heads mga sang 2 months na sa akong subong sang 16 na mga 2 months di subong makakuha na ko da port gapo nakakuha ko itlog 47 Wow. nakabilog Kabaligya ka man? kung may gabaligya ko pero ang iban ginahapa ano ko kay Sir Si Sir. kay para may gana man si Sir magatag sa kon kay siling ko hindi ko kano mo hindi ko kaya ko magbakal sa peds kay magsumay kami ni Sir daw may gana sa magatag ikay ga endorse mo ko sa itlog ko siya. Wala na siya nagaproblema sa baligyaan niya sang iyang harvest kay si Uy man mismo nagabakal sini. Ang itlog naman, ang ginabaligya niya man kaginakonsumo. Ginistorya ni Uy ang iban pagid nga mga mangunguma sa ilang lugar nga luyag man magsaylo sa organic farming kag mangin parehos kay Rolly kag sa mag-asawa nga amit. Kung ini nga ito programa, wala niya pilita. Kung sino lang gusto ko, may risiko gini siya eh. Kung ano siya sila nga wala risiko, may tsansya gini siya manawag, imo nga kita. Pero sa amo niya eksperyensya, kung miro na sa manaog, daso na sa kumasaka na siya. Di subong tagpilang abono, 2.6. Ha? 2.6 ang urea or 2.5. 2.6. Isang una tagpila, 1.6. 1.5. So isa kalibo ng diferensya. Pila na butang mo sa imo nga uma? Ang urea, duwa lang nakapag. So 2,000 lang perde mo. Ano pagid? Tapos triple 14. Yeah. Isa ka puta. Di pila tanan? Anong Di pila tanan mga 6,000 lang diferensya. Di ba? Kung organic kaya, steady na yang presyo, steady. wala sa No? Labi na gid sa uling adlaw kung ikaw maobra. Maganaog pag ang imo nga production. Kaya kung kamo maobra, ako lang pinakadako 4 ka pisos ang kilo. So sa 50 kilos, 200 lang. Ang isa ka bag. Kaya again sa 1,005. 2,005? 2 times 10. Utang mo, dublihon mo pa, triple mo pang imo nga abono. 600 lang again sa pero natawag na nato ng sustainability bla. So wala galain-lain, no? Kada tuig galain-lain. Bosaga 15 presyo. So adlaw 20. So 14. Di farmer mano galingan ang ulo mo kung paano i-programa ang pangabuhi mo. Gali mo gani ulo sa mga accountant kag mga financial. Kita pagid nga farmer nga ato niya nga pagkon sa uma lang atong ginaobra. O saka krudo, apektuhan kayo mo nang labot sa girat sa Middle East man. Nang intrata to. Nga naapektuhan ka mo. Tungod nga ginabakal nato sa abroad ang aton input. Pero kung ang aton tanan input, diri talaga ginaobra sa aton kaumahan, mag ilinaway man nato sila yaw, tatulabot. Hindi nyo pa na makita. Diba? Gusto man ni Uy nga makonek ang ilang organisasyon sa Land Bank of the Philippines para ikampanya ang organic farming. Para mas madamo pagid nga mga mangunguma ang magmaayo ang pangabuhi pinaagi sa organic kay manubo ang production cost
Kay sila na mismo ang nagahimo sang ilang nga abono kag hindi pa makahalit sa palibot kag sa ikaayong lawas. Dugang pagiging mga istorya sa mga mangunguma naton nga nag-go organic na sa masunod nga mga episode sang Are You Agreeable?